Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga tagpalamati. Kamusta ka mo? Lunes na karon nga adlaw, na? Updanay na naman kita diri sa This Is My Life. Inyo kabus nga lagad si Tito Wilma. Nobyembre 23, tuig 2020. Una naman nga adlaw sa bilog nga simana nga panginupdanay naton, Lunes tubtub Sabado. Te, kamusta ka mo kahapon nga adlaw? Okay lang. Siyempre, nakapulo pa Huway, diba? Siling, pahuway mo tawe nga ugtas lang mo. Hindi. Ang hamal ni di tawe nga nakapulo pahuway ka mo sa inyo mga trabaho, Lunes, tubtub, Sabado, nakaupdanay ka mo sa inyo dara mga kabataan sa bugos nga pamilya. Pati ng inyo sa ni mga young ones. Ang eton mga senior citizen, kamusta sa eton sa ni mga senior citizen sa kutob sa malabutan sa pagpangalagad ni Tita Wilma sa karon nga hapon paagi sa This Is My Life. Magluwas diri sa Dakban wasang Bacolod probinsya sang Negros Occidental, mga kaiping naton nga mga kaprobinsyahanan, kaislahanan. Labi na dira sa isla sang Panay. Sa apat ka mga probinsya dira. Kamusta lang dira sa may Antique, syudad sa probinsya sang Iloilo, Rojas kag Capiz. Mayong hapon lang da kag sa isla man sang Guimaras. Sa malabutan man naton dira sa Palawan, sa Masbate kang Romblon, nabasa ko na tong isa pero from Masbate, di ba? Okay. Wow. Christmas carol para sa inyo, para man sa itong Sony Countdown, kay nga 32 na lang kaadlaw na bilin, antes magabutang Pasko, Disyembre 25. Amo na ng pagtamyawan na itaya diretsuan na Merry Christmas, di ba? Okay lang na siya. Kag 39 naman kadlaw na bilin, bagong tuig na, ang ato naman pag-abi-abi sa tuig 2021. Pero okay lang na siya, Tita Wilma. Hindi bala? Kamusta kay ti daw nakagwa na kamo sa inyo puluyan? Nakabisita na kamo sa iban ninyo nga mga kapamilya? Iban nga nagapanampo ay kaya kabudlay kid ko na. Oo, kung daw mabudlay hindi natin pagpiliton, hinay-hinay lang na. Importante, may komunikasyon. Tungod man sa karon iya sang moderno na, diya? Moderno na iya sa karon ang aton teknolohiya. Mahapos ang pag-istoryahan ay face-to-face, pagi sa mga video calls, pwede na inaanay. Amo lang nagaling, hindi lang beso-beso, hindi lang makahag, kay ti tungod sang pandemic ang ginapangatubang naton. But so far, bisan paano, no? So padayunon lang naton ang sulit-sulit man ni Tita Wilma tag sa kahapon nga paghalong kag pagsunod sa mga protocols nga ginapahimo para sa aton tanan safety, kaluwasan, di ba? Pero mayo da pamangkot lang da ni Tita Wete do. Ano da iyang inyong sudan paniyaga man sa tungod Lunes sa bunga adlaw, ano ang inyo sudan sa pagpaniyaga? Okay lang ka modera? Yes, Tita We. Okay lang na siya sa inyo man panyaga sa karon nga hapon na mo kay ti pag alas 12 pag alauna hapon na ginayat iba
nagahimakas pa, may ara gani nga, tawi, dali lang, tapuson ko na yung ubra ko, antes ko maniaga, di ba? Pero tandaan nyo, ang oras nato niya, 1:44 na, undati anay kag magpaniaga. So, sa mga hilay-hilay kag naga-relax dira, tapos naman ang mga hilimuso ninyo, sometime nagasulusandig or nagahigda, naging kamudera iya, ang inyong mga palapantinan, ari kay Tita Wilma. Sa nagaupod sa ilatag sa ka mga radio, 684, kita nga mag-updanay karon nga hapon. Syempre, ang inyo man mga greetings, pagi sa itong text hotline, kag reaksyon naman sa sulat nga mabasa naton sa siniiya nga hapon. Sulat sang anak nga taning iya handom kabahin ang iya ginikanan nga mahatagan katumanan ang iya mga handom para makahatag man kalipay sa iya ginikanan. Ano bala ang natabo, Tito Wilma? Bantayan ina karon sa pagbasa naton, ha? Kag syempre naman ang aton mapaambit sa karon nga hapon sa mga palakaon bayabas na bayabas. Amo na kung ano naman ang makuha ta sa bayabas, ino. Tama siling ban, tawi rich in vitamin C na, ano pa kyan? Hibaluon natin, ina. Kagang inyo man ginahulat nga zodiac sign, ang inyo mismo personal nga zodiac sign para man sa aton horoscope sa karon nga adlaw, gani relax lang kamo dara. Sa mga nag-upod man sa aton sa FB Live, pagi sa ilang mga cellphone, sa ilang mga gadget. Basta gani may Facebook account ka lang, okay kid, ha? I-search nyo lang dira ang Facebook page sang Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, click nyo, my live. Pag-click mo naman sa live, updanay kita. Tub-tub-tak na alas 3. Website namon, pwede ka mo ka-login sa www.actionradio.com.ph. Kag sara man sa YouTube, sa mga mahilig sa YouTube, na pwede man kita dira maka-updanay, click nyo lang, search nyo man, Action Radio Bacolod. Amo dira mga public affairs program, makitaan man ninyo. Sa mga naka-online, syempre, yung mga greetings, pwede nyo na mapadala kay Tita Wilma sa atong sa chat room, di ba? Padala nyo lang na kay pulo po si platan ko lang na karon ho, na, di ba? Pero gamay lang recall sa aton sa ni COVID, sa COVID-19, sa pandemic nga aton man ginapangatubang iya sa karon. Pasalamat na gani kita na Tita Wilma, di ba? Bisan paano. Galing kiti may ara nga nagataas, may ara nga naganubo, paamo ka na bala. Ang pagpahibalo naton sa inyo para makahimo man ta sa mga precautionary measures bala. Nga bisan mismo sa aton puluyan himuon naton. So sa update naton sa COVID-19, may just siya tika bag-o nga mga kaso diri sa Dakbanos ang Bacolod nagdugang ina nga nagresulta sa 5,223 tanan ang kaso sa COVID-19 diri sa Dakbanos ang Bacolod. Probinsya may 47 kabag-o nga mga kaso. Kag sa Kabugusan may 5,600 na ka mga kaso ang probinsya sa Negros Occidental. Ang bilog naman nga Pilipinas, kita sa bugos nga Pilipinas, may 418,818 na nga kabugusan sang apektado sang coronavirus. Kag sa sinaiya nga numero ang nag-alalayo, nagalabot na sa 386,486, di ba? Out of 418,818 na kag magluwas man sina Tita Wilma ang kabuhi nga nagkaladula tungod sa amo nga virus. Nagalabot sa 8,123. Kag sa bugos naman nga kalibutan, wow na wow gidya na kadasigyan kay tibugos nga kalibutan mo naghalin sa nagkalain-lain nga mga pungsod. May kabugusan na kita subong nga record sa bilog nga kalibutan sa 58,983,531. Sa 58 milyones sobra ang mga naka-recover kung mga nag-alalayo, nagalabot sa 40,765,521. Kag, amo na masubo amakon mo, imagine mo ang mga nagkalamatay na
masobra 1,000,000. Kay 1,000,000 or 1,000,000 to din tanawin ba? 393,571 or 1,393,571. Okay. Inangaton sa ni-update man sa coronavirus disease. Sa liwat, inyong mga greetings sa atong text hotline, pwede kid, ha? Kay pasiplatan, inakaroon ni Tito Wilma, 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Hingalit lang sa dalagan man sa aton panahon, halin sa Weather Bureau, ang pag-asa. Kay ti, bisan gani kahapon, sang hapon, pertig dyan pa ang paang noon. Sa karon nga adlaw ang Visayas, ang Bicol Region kag Caraga. Buti nga kadala na tada sa Visayas. Visayas, Bicol Region kag Caraga naga-eksperyensya may ara magalumon nga kalangitan, may mga paglapta-lapta nga pagpanalithi or tupa sang ulan kag pagpanaguob ina bangod sang esterlis. O kon inang esterlis ina balang hangin, no? Inang hangin nga nagadapya halin sa sidlangan. Abot sa way mapaang. Okay. Pagbaha-baha, landslides, posible ma-eksperyensyahan sa tiun sang nahinabitan iya nga kondisyon nga sa diin may ara kasarangan tubtob mabaskog nga pagtupa sang ulan. Sa piyak naman nga bahin, ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon, di ba mo ni mga ginpang bahagin, ma? Nag-experience sila sa karon sang pagulugal, tubtumagalumon nga kalangitan, nga may panalagsa nga ulan. Ulan-ulan lang, ulan-ulan lang, but siguro hindi mabaskog nga ulan. Inabangod naman sa northeast monsoon, o kung na mo na ginatawag natin nga amihan. Samtang ang iba naman nga bahin sang pungsod, may paggulugal tubtumagalumon nga kalangitan, panalagsa man nga pagpanalithi, ina tungod man sa localized thunderstorms, ang dapyas ang hangin, kasarangan tubtuba, may ara man mga pagbulubaskog. Hali naman iya sa nasidlangan pagkadto sa padulong sa nakatunda na sidlangan ang mabatyagan naton diri sa Visayas. Occidental Mindoro kag Palawan, kalakip ng Calayan Islands nga may kasarangan tubtumadas mabaskog iya nga pagdapya naman sang mga balod sa kadagatan. Ang temperatura, nami lang kung tugnaw, pero kung magpaang, abaw gabi no ringot ang iban. Temperatura nga babatyagan nato dariya sa Suadak, Banwa, sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental, humadin kay nasang kagahon, is from 24 degrees to 30 degrees Celsius. Sa siningatiun, nan. Okay, si Haring Adlaw naman, kaina, nadlawan man siya, na, alas 6:01 na siya nagpakita, magatunod siya karon temprano pa, alas 5:24 sang hapon. So, inang gamay nga update nga na dulong na iton sa inyo sa siningation. Ha? Okay, sa pila man naton ka mga informasyon nga mahatag sa inyo, ining natungod bala sa no used clothing donation policy. Kabati ka muna. Hindi kay pagtipon para sa mga sa pagtipon to gani sa mga donasyon para sa mga kauturan naton nga biktima sa mga bagyo dito sa Luzon na di ba lang nagpagawa sang no used clothing donation policy mo na, pero sa sina nga issue ang Malacañang niya hindi magpasilabot sa pahayag sang DSWD na nga no used clothing donation policy. Inaiya ang nagpabutyag ng DSWD ko na nga itong Department of Social Welfare and Development nga dapat idumili ng pagpanghatag sa mga panapton nga nagamit na no, para sa mga nahalitan sang nagkalain-lain nga sahi sang kalamidad. May kaya hambal iyan ni Presidential Spokesman Harry Roque. Sa linya bahala na dang Kongreso akong kinanglan bala bag-uhon ang layi no angot sa paghatag sa mga used clothing o kun ining
mga ukay-ukay na kay hambal sa presidential spokesperson ara gid man niya sa kasuguan ang pagdumili sa mga ukay-ukay. Ti mas makapaayo suno sa iya ang kongreso na among magdesisyon angot sa among nga isyu, ilabi na gid nga responsibilidad nila ang magtihon sang kasuguan. Amo nang hambal ni Roque man kay base sa social media post sang DSWT, hindi na ya manginganyo na sa mga kauturan naton ang pagdonar sang mga ukay-ukay para malikawan man ang anuman nga health hazards nga posible matransmit o kon masaylo halin sa mga nagamit na o kon mga used clothing na mga nagamit na nga mga panapton. Hindi kay una to din gini white at to digin pasugtan pero pagkadason kay kinanglan ito sa mga kauturan ta di ba gin desisyonan ato. So before gin pang disinfect gidanay before ato gin endorsar iya sa pagpadala dito sa may affected areas. Okay, dugang pagyed. Alas 5:55 na Action Radio Philippine Standard Time. May ara daw ginaduso. May ginaduso iya nga pension, pension para sa mga senior citizen bisan nga wala sila nagahulog or nagabayad sa SSS. Kay ti ang Pilipinas, isa niya sa mga pungsod nga mahambal bala naton. May ara iya mga seniors kita nga nagabaton pension mo pero ang nagaduso sinihamba ina makabulig itya sa mga pumuluyo, especially sa mga naagyan nila nga mga pandemic or kalamidad. Ang hambal ni Nuno Miara Cunha nga senior specialist sa social protection sa ILO. Bisan ang pungsod may ara social security system pareho sa Pilipinas, hindi pa na iyatuman para suportahan ang tanan sa senior citizen o masuportahan ang tanan ng mga senior citizen. Hambal dapat tunan gini sang gobyerno ang himuon nga universal pension nga mahatagan sang pension ng mga senior citizens bisan wala ini sila iyan nakahulog sa SSS o kung iba niya institusyon pareho sa GSIS o kung government service insurance system. Ginexplikar ni Kunhang hambal niya dako ang mabulig sini sa ekonomiya sa mga masunod nga tuig bisan pa nga mangin magasto ini sa panugod o kung sa umpisa. Pero hibaluon tabi ay kung may development hibaluon tagid sundan ta ina kung may mga reactions man sa aton sini gobyerno ang ina nga pahayag na alauna 57 Action Radio Philippine Standard Time. Anyway, relax lang anay ka mo dara ha sa mga late tuners naton sa liwat mayong hapon. Dinay kita tubtubtak na alas 3 si Tita Wilma. Pagkatapos sa aton mga commercials, balik kita. Relax lang ka mo dara. Whatever your laundry needs. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo. Matanggal ng tutikman siya. Kaya, Okay. Kamusta lang da? Sa aton sa mga palangga nga kapod sa aton sa FB Live. Hi and hello lang kamo dara. Okay. Kay Inday Jocelyn Libon Despuho, mayong hapon Tita Wilma. Miss Heaven, hi. Mayong hapon man sa imo. Kay Alex Montesa. Mayong hapon Tita Wilma. Upod liwat sa programa mo sa kahanginan sa adlaw nga Lunes. Okay, mayong hapon lang da sa imo. Alex Montesa. Bummer. Martin Aliling, mayong hapon man. Rocky Javier, good PM Tita We. Trexie Oboseo, ara siya. Trexie, good afternoon. Good monitor kay Tita Wilma. Action Tita We, good PM. Happy Monday. Monitor always from Celine Holmes. Gid.
Keep safe lang, Tita Wilma, ha? And God bless you always. And the virtual pinda, salamat man. Kag, Saijan Von. Yes, hello man sa imo nang we. Good PM, kamusta ka na? Hambal ni Dina, watching live from Mandalagan Veterinary Hospital. Oh, kamusta lang? Oo, si Dina. Kamusta man dira sa inyo ba? Wala, kita nagkakitanay na gid, no? Oo, kamusta lang? Salamat, gid. Kamusta lang sa ila dira tanan. Salamat, gid. Roger Salinas, gid sa tao. Din, pila nakabilog ang bunga. Oh, walagig kuya kabalo, no? Okay. Pila nakabilog ang bunga sang paghigugma. Paamo ka na. Ikaw, Tito Wilma, pagpahimunong gani, ha? Nagapanabad ka naman. Okay. Good PM action, Tito Wilma. Monitor lang kami kay Fermin Condes Jr., kay Bukol Amanas ang barangay Pakol, Bagos Dati. Si Inday Maria Luz Grialdo Magkunat. Hello, Tawe, watching live lang ko di. Thank you, kid. Mayong hapon, Tito Wilma from Jean Marie. Kag kay Ken Barredo. Good PM, Tito Wilma, watching live from Hong Kong. Good afternoon, Gid. Kag madamo nga salamat man sa inyo, dera. Okay. So, relax lang. Balikan ko lang na ko ng aton mga greetings, ha? Dugay-dugay. Hold on. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, nag-Volter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero siguro
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. So, nga itong ni Dr. Alfred sa Mangosteen Choco with Stevia, tandaan nyo lang. Nga ini ang puno-puno gid sang proteins, vitamins, kag minerals, kag makasiguro kid ikaw nga natural, yes, natural, organic, wala preservatives, wala additives. Pwede natin mabakal ang Dr. Alfred's Mangosteen Choco with Stevia, kag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugat na sa tanan nga Sincere Drugstore, sa tanan nga Wakong Chinese Drugstore, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy diri sa Country Mart sa Mandalagan, diri naman sa may downtown area sa Lazuriaga Street sa Consuelo Supermart at sa sulod sa may Consuelo Drug na nabaligya ang mga produkto sa Dr. Alfred's. Tandaan nyo lang, ang Dr. Alfred's may US FDA seal of approval. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang pagkabasahon ni Tita Wilma karon iyang mensahe sa action text hotline. Sinambal ko na halin sa isa ka anak, no? Nagapatawag ini siya kay Arman. Kag ang mensahe ni Arman sa This Is My Life, nagasiling, Dear Tita Wilma, si Arman ako, pero hindi ini ang akong account name, so please tagua lang. Tita, maayong hapon sa imo pagbasa sang akong sulat. Abi mo, nagpadalaman ko sang part lang sang story sang akong life sa This Is My Life. Parte ini sa akong tatay nga si Ramon. Kanugon, tita, wala makalabot ang ginapaobra ko nga balay para kay tatay ko Ramon. Subong lang bi ako nangin seryoso sa kabuhi mo. Natabo ini, Tita Wilma, sadtong may nakita bala ako sa YouTube nga na-inspire ako nga nagpahimo si John Lloyd sang balay para sa iya mga ginikanan. Nagsulod sa pensar ko nga may natipo naman ako. O galing lang, hindi gidya amo sina kadako para sa isa kadako kag matahom nga balay. Anyway, Tita Wilma, isa gali ako ka online graphic artist nga nagapaninguha gid nga makapangabuhi sa kaugalingon ko nga diskarte. Isa ka best lang ako nagtrabaho sa isa ka fast food company.
Disente tan-awon, kag respetado man ang fast food nga ginaobrahan ko. Galing na endo. Hindi, galing na endo kag wala na ko makabalik liwat. Nag-try ako nga mag-online job. Kag sa akon pag-search, damo ako sang na-discover nga pwede makwartahan. Dollar pati tawe. Mahilig ako maghimo sang posters kag mga cards. Kung ano ang kinahanglan nga i-design, ginahimo ko. Siyempre, wala man sang hapus nga obra. Ilabi na gid kung gusto mo nga makakita sang kwarta. Pangabudlay kid. Kung kisa, bisan wala na sa oras. Hingagaw tungod sa deadline. In short, Tita Wilma, nakatipon ako. Galing, hindi man gihapon nami ang amon balay. Abi mo nag-promise ko sa kaugalingon ko nga kinahanglan may kadtuan man ang akon income sang sa maubos ko lang sa mga gusto ko baklon. Maayo lang gani, wala pa ko girlfriend. Abi mo ta, happy gid ako kung makita ko sa YouTube nga may mga kabataan. Tapos, naghahatag regalo sa ilang mga ginikanan, labi na ang balay. Abi mo, ang ginhimo ko, ginumpisahan ko pa obra ang daan namon nga balay. Amat-amat man ta, nga napanami ko ini. Ang wala ko lang mahibaluan, nag-abot gid siya, ang wala ginapaabot sang tanan. Bisan kami wala gid naga-expectar nga si tatay ma-positive sa COVID-19. Ang gwa na untat ang pagpakaayo ko sa amon balay, kag nauna nga nadula si tatay. Wala man ako naghinulsol kung nga wala natapos ang balay. Kag wala na makaabot pa kay tatay nga matapos ini. Ang masubo lang gid sa akon ta, wala na ang isa sa mga dapat ko halaran sang regalo. Ara pa man si nanay ko korason, galing mas maayo gid siya. Kung duha sila ni Tatay Ramon ang naga-enjoy kag nagakalipay sa karon. Ina lang, Tita Wilma, ang ma-share ko sa This Is My Life. Salamat gid sa pagbasa. Arman. Okay, una-una sa atong tagpadala sang sulat nga nagpatawag kay Arman. Salamat gid kag mayong hapon sa imo. Abi mo nagabasa ako sinakaina sang imo sini nga mensahe, no? Makayuhom kita, masubuan kita nga daw maluha man ang aton mga mantika sa aton mga mata. Syempre, ha? Ina makita mo bala ang bata nga nagabakas, nagamatumato, na nami na naibatsagon sa bahin sang ginikanan. Mga kabataan nga may handom sa ila kabuhi. Mga kabataan nga ang ila sini outlook sa ila kabuhi is para sa kayuhan, hindi lang sa ila kaugalingon, kundi sa ila pamilya, especially sa ila ginikanan. Na? So, isa ikaw man sa ginadayaw ni Tita Wilma, kag yes, nagadayaw gid kita sa imo, kag happy gid kita sa imo, no? Pero hindi ka lang magpaapekto sa sini nga sitwasyon, di ba? Hindi ka magpaapekto sa sitwasyon nga ginaninguha ako para kay nanay kay tatay na para mapaistar ko man sila sa hindi gid dako-dako nga balay, nami nga balay, kundi at least
ang balay ninyo nga ginaistaran, imo iya na pa-renovate kag nangin maayo kung tani para sa ila nga ginikanan mo. Kay bilang kabataan, amo man lang na mabalos ta sa ginikanan ta mo, di ba? Nga mapabatsyag sila nga maayo ang nangin bunga sa ila pagpaninguha nga mapadako kag mapaeskwela kita ka mga kabataan. Hindi masubo lang na masubo kay tungod sining pandemic tunto gina iyang virus nga ina. Pero ina pagbuot naman tanan sang mahal nga Dios na tuto Arman na pagbuot na ina sang mahal nga Dios. Kag tumalagsahon ang mga kabataan nga nagaulikid sa ilagnikanan, isa na ikaw dira. Nagadayaw ako sa imo pagpalangga kag pag-ulikid kay nanay kag kay tatay mo. Kag nagadayaw man ako sa imo pagpaninguha sang imo determinasyon sa imo kaugalingon. Kabay patani na nga may mga kabataan man nga makabati kag makamuklat ang ila paminsaron kag mga balatyagon, pareho mo kag makapaninguwa man para sa ginikanan nila. Hindi man nga siling sundon ginila ang nalabot mo nga bisan paano makapabatsyag lang sila sa ila ginikanan nga mga may pagbago sa ila kabuhi. Inabalang mga kabataan nga gusto man nila nga bisan paano makahatag sila kalipay sa ila ginikanan. Makabig naton nga makahatag gid inspirasyon ang imo sini ginpaambit sa aton sa siniin. Hindi ka na manugon kay bisan wala na si Tatay Ramon, nakita niya kay ara lang na siya. Happy na siya nga nakita niya nga supposedly makita mo gid siya actual ang imo sini pagpaninguha nga makahatag kalipay sa ila. Kag nakita na ni Tatay Ramon nga maayo ang imo handom. Nga dako ang imo handom kag maayo kid para sa ila para tanik sa palabot. Pero hindi ka siling nga magpangalisod pati sina pasalamat ikaw na pasalamat ikaw nga bisan paano nakahatag kag nakapabatsyag ikaw sang kalipay sa imo ginikanan. Padayon na lang ang imo sini mga naumpisahan na bisan nga wala na si Tatay Ramon kung paano nangin ipakita mo kay Tatay Ramon kung paano mo pahalipayon si Nanay Corazon, di ba? Litawi, no? Yes, masining sa Tatay Ramon, bisan wala akong paong asawa ko, pero mas namin pagkita ko na iya si gaupod si Nanay Corazon kag si Tatay Ramon, di ba? Amo ginaiya ang kabuhi naton sa kalibutan. So, sa imo, na lipot man lang, pero amo lang na mapautwas ni Tita We, siguro sa imo, Tutu Arman. Madamo nga salamat sa maayo nga leksyon nga imo gin-share diri sa programa This Is My Life. Kag kabaluman kita hindi man lang ikaw, may mga kabataan man nga mga pareho sa imo nga gusto man nila nga mangin happy ang ila sini mga ginikanan bisan sa ila lamang simple nga pamaagi suno sa ila masarangan. Diba? Ginikanan, diba? Bisan gagmay lang na iya nga bagay, basta makita naton kinabudlayan, kagin pa tinghuan sa aton kabataan, purtigi diyang kalipay nato, no? Nan! Ay nga mga Okay, kabay pa ato to, Arman, makakita man ikaw sang babae nga makaupod mo sa imo pagpangabuhi. Kag syempre, magbunga ang inyong paghigugmaanay, malipay man si Nanay Corazon kung may mga apo na siya. Kaya wala minamention mo kung may utod pa ikaw lang isa. So, ginassume ni Tita Wea nga isa ka lang nga bata nila. Na? So, pahalipayon mo si Nanay Corazon na kapin pagkid kung matagaan mo siya sang mga apo. Magsiling ta mga apo, hindi nga siling dinusen na kay kabudlay na subong magpadako sang kabataan na sa kapigaduhon sang kalibutan sa karon bisan makasiling ta isa duha magduha mga na, di ba? Malipayo na ina nga pamilya kay mga kabaluman kita nga ang mga kabataan
among nagahatag duag kag kalipay sa sulod sang aton puloy-an. Alas 2, Justin Webby, Action Radio, Philippine Standard Time. Yes, dali lang gid balatawi sa ito nanay dira mga kauturan man sa inyo pagkinanglan sa mga preska kag mga matahom nga bulak, ha? Kung ano man nga mga okasyon o kung para man sa kay sino nga mga palangga ninyo, dala arrangement, ara lang sa likod. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Unaw sa imo, samtang nagahuluhigda from Christine May sang Gimaras, 3236. Christine May, sa mga taga Gimaras dira, madamo ginya salamat. Kag, yes, relax lang. Mabadik pa si Tita Wilma pagkatapos man sa pila naton ka mga importante nga mga commercials. Ang bali. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating... Antonio Beronio, batchmate, good afternoon. Thank you, Gid, no? Salamat, Gid, kag salamat, Gid. Mayong hapon lang da sa inyo, tanan. Sa mga nag-upod sa ito na online, thank you. Kay Grace Toricia de la Cruz, mayong hapon. Roger Salinas, agin sa tao, duwa lang nang lalaki kag babayi. Duha lang, babayi. Ay din, kanami lang. Sige, mayo lang, halong lang gid ka mo always, ha? Okay, ikis mo lang ko kag ihag sa kabataan kag kay Inday Dina. Tita Wilma, ginapatamyaw ko lang Familia Celo sa Barangay Nabulaw, si Palay City, sa Familia Sornietos, ang Barangay San Juan, Pontevedra. Madamo gid nga salamat. Tita Wilma, watching live from Antipolo. Monitor lang, mama, kag papa ko nga nagapamati sa imo perme. Salamat, gid. From Donald Malaga. Halin ina kay Liling Enrile. Salamat, gid. Raman si Inday Jane. Candido Hildore, di ba? Kay Nanay Perk dira mayong hapon man. Sakon pa lang kay ina headlines, nag-react na siya. Tita Wilma, gaamo ko ni, damo, namit, ginman niya balang bayabas, nga bisaya mo, no? Gusto ko na tani, galing kay kabudlay mangita, di sa amon, diabetic ako mo, di ginakao ko natin. Ay, salamat, kid. Mayong hapon dire sa inyo. Kay Inday, Ronnery Hidatrava, baw paghambal ko ginanong sudan nyo ya panyaga, react siya, pag-react ya, padalaan niya ko sudan ho, sa pagkadamo-damo nga sudan ho. Guro, ganegosyo ni si Inday Ronnery Travay. Kanami pa na, torta nga talong, ang amarguso ang ginbutangan itlog, may bihon, dason may, feeling ko ang utan ni may kalabasa, may talong, may munggo, kay may alugbate. Inday Ron, salamat gid ano, mayong hapon lang dire sa inyo. Kag tamyaw lang da si Choi Fermin, si Choi Eddie Kilian, kag Choi Lofi Bahelio. Thanks gid, tunog di akong radyo. Baw, salamat gid ho. Salamat gid dira sa inyo. Kag magluwas man si na Tita Wilma, baw, okay lang na siya ho. Kapinagusto lang sila. Good afternoon, Tita Wilma. Happy to hear your golden voice. Julie Militado Patrimonio, salamat gid. Good noon, Action Radio, halin kay Grace Torrecha de la Cruz. Salamat man, kamayong hapon. Salamat gid. Alex Montesa, Familia Celo, ginatamyaw. Nabasa ko na siya kaina. Liling Enrile, hi Inday Wilma. Salamat gid kamayong hapon. Watching live from Antipolo, monitor lang ko, Donald Malaga. Salamat gid. Kay Ken Barredo. Hi Ken, good PM. Tita Wilma watching live from Hong Kong. Kay Inday Jean Marie, salamat man.
kag Manjo Arnejo, Tita Wilma monitor lang kami kay Fermin Condes Jr. Yes, sa Barangay Pacol, Bagos City. Madamo gid nga salamat. Kay Mary May Santural, kay Lilibet Ninia, kag kay Julie Militando Patrimonio, mayong hapon, kag kay Layo Marilyn, kay Alex Montesa, Franklin Panagiton, kay Ryan Helvo Ligaya, Randy Moreno, kay Christ Carrie Paul Javier Tanatan, thank you, kay Kelly Jelly, kay Probelino Marquino, Rami or Ondalo Canilio, kay JVL Ontayaw. Karon naman na ha, balikan lang gid kamo ni Tita Wilma, gani relax lang. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon hindi ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ako mag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra ko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo madwan nga muna kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Padayon na tatawean, no? Mapadayon na si Tita Wilma. Yes, mayong hapon. Tits pamati lang kami din ni Susan Coral Abaw. Jean Ignacio, thank you, kid. Kag mayong hapon lang dira sa inyo. Okay, padayon si Tita Wilma. Ang ato naman ma-share sa inyo sa sininga hapon. Tawe, anong ma-share na ton sa ila? Atong ginmention ko kaina sa ila, ano gani, bayabas. Ano ba lang mga benepisyo nga makuha na ton sa bayabas? Anong mahatag sinakayuhan sa aton ikaayong lawas? Hindi magsiling ka gani, bayabas, madumduman, mablas ang gagmay pa kamo, kagi man ka muna. Kadto ta sa bayabasan, kadto ta to sa piyako, kay damo tubungang bayabas mo, ba mga bagnas. Ito namin ganyang bagnas, kay inang nahagpok ba na nagaragso ba? Ay, kanami ginaiya, no? Kanamit gidya sang bayabas. Kadamo pa na mayara iya nga puti, mayara nga daw yellow, mayara man nga tapul, di ba? Kabalugid kita nga ang bayabas
mapuslanon gid ini sa madamo lang gid nga bagay. Kay nga rich gini siya, manggaranon gini siya kaayo sa antioxidants. May mga vitamins man ni siya, may potassium, kag syempre may fiber man. Kag magluwas pa dira iya nga bunga sang bayabas. Ang dahon pagid, di ba? Ang dahon sang bayabas ginagamit bilang ano gani? Ginagamit bilang panghugas sa mga pilas. Inabalang ang circumcision bala nga sa mga uma-uma lang niya mo na ba hindi bala kadto na sa sapa paidason sila da pagkatapos istorya lang na nabatian ko pero padalawat ko man sa inyo kaya nabayad mo. Istorya lang na pre padalawat ko na sa inyo libre man wala na bayad nga mag-circum na ko no. Palinya ko na sila pagtapos usap bayabas ugbos ng bayabas pagkatapos kun ila na turno pagpak ibuga mayara iban nga wala pa gingkulbaan pagingkulbaan pagkakulba na tulon pag inugbuga na wala na ibuga lipong kita mo lang na kay kabalugig kita nga daan nga ang bayabas no di ba ang bayabas panghugas gid sa mga pilas kay nga antiseptic na di ba sakto na Action Hearts thank you kid kag bulong pagina siya sa aton sa skin tungod sa amo na ginasiling nga antiseptic or antiseptic, antibacterial pagid kag anti-inflammatory na. So sa tudtod lang gina-recommend na iya sang Department of Health mo ang bayabas bilang medicinal plant, di ba? Oo, ginaiya Tita Wilma kag ang bunga na iya sang bayabas makabuli ginaiya para sa blood sugar sa mga diabetic naton nga mga kauturan. Gani nami gina siya para sa inyo nga mga diabetic. Kung mabakod pang inyo mga ngipon, nami gidya iusap ya mo, ha? Nami gidya kay galing ka masayang wala tawi, sakit, masakit. Hindi ka dulot akong pustiso. Kasi di ako po sapay ka ng tulon joke ka. Kaya gusto ko lang ma-break ang ka. Seryoso, tabala. Na? Kaya kung luto naman nga bayabas, biskan ako, hindi ko namian. Kaya kung humok na blaw, no? Pag sila nga, ang iya hindi baho, ang iya kahumot. Amo na siya. Pero actually, ang bayabas nagaangkon man na siya sa lycopene. Effective ang lycopene sa pagpalikaw sa mga cancer, sa prostate, kag sa breast. Diba? Namigid siya ya. Bisan gani kung gaon mo na lang kag imnon ako wala bunga paamo ka na kag effective man ang bayabas sa pag-control sang diarrhea ina mga gina-LBM lost bowel movement in short sa mga ginalupot sa mga nagakaon kag bulong man ina sa gastroenteritis kag paglikaw sa ginatawag constipation inang mabudlay bala magpupo na tungod sa iya antimicrobial nga ginaangkon. Amo na siya ang bayabas. So, instead, nagapaayo pagid ang bayabas sang imo bowel movements, ang paghulag sang imo bala mga tinai, tungod sa ginaangkon niya nga fiber, kag magluwas pagid sina antioxidants, kag vitamins nga makuha na tundera, kag may ari pag na siya kasara nga maproteksyonan ang aton heart na maproteksyonan ang aton heart halin sa mga radicals ina mga makahalalit bala nga pwede iya makaresulta sang cancer. So ang potassium kag fiber makabulig man ina sa pagpanami sang kondisyon sang imo korason, sang imo heart kag sang imo pressure, ang blood pressure. Kag ang pagkaon naman sang bayabas makapabuhin man sang makapabuhin or makapanubo sang imo bad cholesterol. So, kung taas ang imo bad cholesterol, arang bayabas na bulong ginaiya para manubo ang imo bad cholesterol, kag ginapanami niya, kag ginapadamo niya ang imo good cholesterol. At actually nga, gida kung damo imo kaon, amo gini ka epektibo, Tita Wilma, pagkaon ko bi isa kayaho nga bayabas. Hindi man, kaya nga, isa ka bayabas, isa ka adlaw, okay na siya. Ha? Kinanglan nato ng vitamin C sa itong lawas. Isa ka bilog nga bayabas, okay na. Pero kung nang bayabas, daw hulin lang kadako, dugang-dugangan mo man ina. Pero nami, gidya ang Bisaya nga
bayabas. Kaing iya bala nga sabor ay karimis gidiyaan. Na? Ang vitamin C, kabalugid kita kung ano vitamin C, nagapabakod din sa aton immune system. Diba? Nagapabakod sang aton lawas. Kaga, syempre, ginaaway pa na ang kung anong masakit nga nagatake sa aton lawas dulot sang bakterya kag virus. Miari pa gido vitamin B3, ang B3 amo nang niacin, ang pyridoxine amo naman ang vitamin B6, makitanta na iya makuha ta na iya sa mga dahon naman sang bayabas. Tinami gapanami na siya sa flow, na sa flow kung sa pag-ilig sang imudugo sa utok, na ang pag-ilig sang dugo sa aton sini utok, kag pag-angkon sang sharp nga nga paminsaron nan maabtik nga paminsaron gani kung gusto mo ari pagido kung gusto mo pagid mag-lose weight ang bayabas nami man kaunon kay nga nagahatag ina mga nutrients nga kinahanglan gid sa aton lawas nami man sa aton skin tungod sa nga ginaangkon nga vitamin A, lycopene kag carotene nami man ang epekto sina sa aton skin tungod ang kuniyang antioxidants kag antimicrobial tungod nagapahinay man ina sa paggulang sang aton sini face, sang aton sini nawong kag makabulong man sa inyo mga punggod kung problema ninyo mga punggod sa inyo mga guya pero kung makinis na unhid di ba pero kinanglan kaon kagid bayabas kay nga nagapahuben sang imo sini skin nami pagid ang dahon para sa mga kababaihan kay nga makabuli gini sa pag-control sang hormones mo kag sang imo pagpalanakit sa imo puson, dysmenorrhea, napaganagan pag niya, kag inang pagbiring sa inyo mga tielnan. Damo sa mga benefits nga ginaangkon ng bayabas sa aton ikaayong lawas. Kinanglan siguraduhon mo lang nga hustong kadamuon ng ginakaon mo sa sulod ng isa ka adlaw para nga hindi man makaangkon sang komplikasyon. Actually, ako isa na sa mga paborito ko, bayabas. Ano pagkikita, ito na nga prutas na paborito mo man. No? Dati na nga prutas paborito mo man. Pati yan, durian, di ba? Okay, Tita Wilma. Alas 2:26, Action Radio Philippine Standard Time. Ay sa aton, dagali mga kauturan nga, basi may plano, kamo bala mag-loan tungod sa kapigaduhon sa karon. Kung teacher ka man, pwede ka man ka salary loan, teacher's loan, may ara man sila, di ba? May car loan, tracking loan, whatever nga classes ng loan, inquire lang kamo sa Golden Sand Finance Corporation. Pwede kamo makatawag sa cellphone number 0925-7088-424. May landline man sila, ada 434-8788, kag sa 707-6730. Hapos lang, kumpletuhan nyo lang ang mga requirements nga ilihatag sa inyo para madasig ang pag-process kag pag-approve. Pero siguraduhon na sa inyo, nubo sila maghatag sang interest. Nami sila mag-serve sa ila sa mga customers. Try niyo. Pero sa mga kauturan naton nga gusto mag-loan pero galing ara kamo sagwa sang Pilipinas. Sagwa sang Dakbanwa sang Bacolod. Diri sa sur nga bahin sa Bago City kag Kabangkalan City may branch ang Golden Sand Finance Corporation. Hi and hello. Kamusta kamo dira sa Hinigaran? Chat Nunoy Polvorosa is watching. Hi Nunoy. Kamusta lang dira kamo salamat gid kag mayong hapon lang dira sa inyo. Kay Terry Simpron Yong is watching. Thank you so much. Mayong hapon tits, pamati lang kami din ng Susan. Yes, salamat gid sa inyo. Ay raman si Inday Jujian Kilantang Hipigon, diin ka, why ka work? Nagpuli kada sa inyo sa Aranda Hinigaran. Ay kamusta lang dira sa aton baby girl. Mayong hapon lang. Grace Torrecha de la Cruz. Good noon, Action Radio. Pamo ka na bala. Good afternoon to happy to hear your yes, salamat gid Jean Ignacio, salamat man kag liso kanaman nibla sa piyak Tita Wilma na salamat kag mayong hapon lang
Jean Ignacio. Salamat gida sa imo. Kag kay Rian Montesa, kag kay Miss Ems Aboso. Miss Ems, thank you gid and good afternoon. Na Pasilios Ronnie Joy, kag kay Rosalie Italia Lamata. Thank you kid. JVL, kag kay Maria Gonzalez. Yes, ato pa atoy di ko na makita. Thank you gid. Randy Moreno, kag kay Ryan. Salamat man sa inyo. Halong lang, paamo ka na lang na iyabalatawi sa ila. Yung kinanglan lang gin. Maria Susana Bandiola Arroyo, kag kay Balong Kamba, kag kay Chrisman Gray Balguna, Mary May Centural, kag kay Lilibeth Ninia, Jolly Militado Patrimonio, kag kay Layo Marilyn. Franklin Panagiton, salamat gid. Good afternoon lang, kag syempre man tawe, kay Ryan Helvoligaya. Salamat. Good afternoon, Tito We. Ara kay si Inday Jean Officer, kay si Inday Gemma Bilieza. Good day watching from Jeddah. So, good morning dira sa iman. Good afternoon diri sa aton sa Pilipinas. Thank you so much gid sa pag-upod kay Tito Wilma. May duty galing break time. I thank you kasi bisan sa break time mo, ara ka nag-upod kay Tita Wilma. Thank you, Che. Okay, sa iba naton nga mga palangga, nga mga tagpalamati, relax lang kamo da. Balikan lang kamo karon ni Tita We. Okay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan.
Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saysay ano nga kaintangan, responsable ang pagbalita, pagdalin na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa Rabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Radio Philippines Standard Time. Happy birthday to you. Yes. Happy birthday sa aton mga celebrators for today. Happy birthday sa akon anak-anak, sa akon sinihado. Kay Tuto JR, happy birthday. Eric Magbanwa Jr., happy birthday sa imo. Soltero ka na. Aba, happy birthday Tuto. Kag happy birthday man kay Miss Chon Nagusiao ko. Miss Chon, happy birthday. Kag kay Girly Dicena Ignacio, dada sa may Phase 1 sa Country Home sa may Barangay Estefania. Girly, happy birthday alin sa imo mga anak kag sa imo man bana kag halin man kay Tito Wilma. Sa iban pagin naton nga mga celebrator, happy birthday. Kag sa mga magasawa nga naga-celebrate man sa ilang wedding anniversary, happy wedding anniversary, no? Good health lang and God bless you all. Ato na mga horoscope. So, bantayin ninyong inyo tag sa ka-zodiac sign. Inday Salvi Gatilugo, salamat man. Sa Paro Katilingban, Barangay Bata, good afternoon. Tita Wilma, Luvis Mindab, Bunid po? Yeah, sorry. Bunid's Bud, no? Thank you, kid Ahma. Sa Dimaala, kuno good afternoon, man Dimaala family for Misa family. Unahon anay naton ang zodiac sign. Unahon naton ang zodiac sign nga Scorpio. Ang Scorpio, mga natawo Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22, sa inyo mga Scorpio, ang inyo horoscope na gasiling, ang pagdayaw kag pagpasalamat, magadugang sang grasya sa inyo adlaw-adlaw sa inyo pagpangabuhi. Mangin happy ka lang, kag ang tanan, kinaglan lang happy ka lang, kag ang tanan nga gusto mo, nga ginapangayo mo sa kaitasan, mabaton mo. Hindi mo gid pagkalimtan ang magpasalamat sa mahal nga Dios. Mga maswati ninyo nga mga numero Scorpio, 4, 14, 32, 15, 12, kag 25. Aqua blue is your lucky color.
Sa mga Sagittarius, mga nataon naman, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Ari, atubangon mo, ang isa na naman ka gintagda sang kapalaran. Tikinang atubangon mo naman nga may kaisog, tanan nga ginagihan, eksperyensyahan mo, magahatag sa imo sang maspa nga makapabakod sa imo. Maswati mo ang mga numero, 15, 12, 22, 23, 36, kag 43. Ice blue is your lucky color. Okay, Capricorn, ang mga Capricorn, mga natao Disyembre 22, tubtubinero Justin 9, Capricorn, ang tanan iya nga kapiutan, ang tanan nga makabudlayan, sang imo isig kapareho, nagapakita ina, sang imo kinaiya. Baguhang attitude sang kabuhi mo, para nga magbago man ang dalagan sang imo kapalaran, Capricorn. Mga maswati mo naman nga mga numero 5, 25, 21, 13, 34, kag 15. Ultraviolet is your lucky color. Aquarius, mga Aquarius naman naman ini mga natao, Enero 20 to Pebrero 18, pwede mo nga makontrol ang inadlaw. Kung umpisahan mo ang mga maayo nga mga tinaga nga ginagamit mo, ha? Buyin na ang mga hindi namit nga mga ginapanghambal mo, napabayin na. Pareho bilis ang ginitawag clarity, ha? Matabo ang tanan suno sa imo ginaplano. Basta para sa kaayuhan, Aquarius. Mga maswati mo naman nga mga numero 4, 11, 15, 35, 12, kag 53. Saffron yellow is your lucky color. Kag sa mga Pisces, naman mga Pisces, sa mga natao, Pebrero, Justin 9, tugtong Marso 20, malipayon ikaw iya, spices adlaw-adlaw tungod sa pagpakigsugilanon sa imo sini ginapalangga. Kag tanan mo man nga plano, mahatagan ka tumanan. Mga maswerte mo nga mga numero 3, 13, 15, 51, 24, kag 52. Raspberry red is your lucky color. Kadto naman kita sa zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries, amo ining mga natao Marso 21, tubtub Abril 19, Aries, ikaw ya mo naghimo sa imo kapalaran. Ang imo gina-experience sa karon, magamit mo ina para malampuwasan mo ang mga masunod pagin nga mga pagtilaw. Magpakabakod ka lang. Mga maswati mo naman nga mga numero 6, 12, 21, 23, 35, kag 43. Jade green is your lucky color. Sa mga Taurus, ang mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, ba may surprise money, Taurus, inahalin sa bayad sa imo sang madugay na nga nagutang sa imo. Isang dugay lang basta mabayaran ka, happy kagi Taurus, pasalamat kagi, di ba? May ara ka nga bag-o nga negosyo nga ginplano mo nga umpisahan. So go, suno sa imo horoscope. Mga maswati mo naman nga mga numero 10, 7, 32, 23, 42, kag 34. Electric blue is your lucky color. Mga Gemini, mga maayo. Ang mga Gemini na tawo, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Ang imo na bulig sa tawo, may dako ina nga grasya nga kabaylo. Ma-enjoy mo ang imo ginahimo, o ma-enjoy mo ang imo himuon, kag matapos mo ang tanan nga ina nga wala sang stress, Gemini. Mga maswati mo nga numero 6, 11, 50, 15, 35, 23, kag 21. Lilac violet is your lucky color.
Sa mga cancer naman, ang mga cancer, amoy ni mga natao, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Abi mo, subong adlaw cancer, madali ka makabatsyag sang kakapoy sa imo trabaho. Kay nga, permi ka lang akig. Tuod mo lang kung permi ka akig, dasig ka ginya kapuyo. Maubos ang imo energy. Cancer sa pagpangakig. Kinahanglan mo mag-enjoy kag mag-relax. Amo nang hambal sa imo horoscope. Mga masuwati mo naman nga mga numero 3, 5, 14, 24, 12 kag 35. Pearl white is your lucky color. Leo, ang mga Leo mo ining mga natao Hulyo 23 tubtub Agosto 22, abaw, may balita kagid na may balita nga magapahalipay sa imo karon nga adlaw. Kay nga approve na ang imo loan sunod sa imo horoscope, kag upgraded na ang imo credit line. But silingon good payer kaguro. Mas wati mo nga mga numero 9, 45, 7, 23, 32, kag 25. Carrot orange is your lucky color. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo, muning mga natawag Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Kung regular practice ang paghimo mo sang kaayuhan sa tanan nga tawo, sa palibot mo, siyempre Virgo, mau mag-aabot ang blessing sa kabuhi mo. Mga maswati mo naman nga mga numero, 7, 14, 21, 25, 32, 38, kag 45. Tulip pink is your lucky color. Sa mga Libra naman, ang mga Libra, Tita Wilma, mga natao Setyembre 24, tubtub Oktobre 23. Kung makaangkon ikaw, yes, kinanglan gin may ari ka gini. Kinanglan may disiplina ka sa paggasto. Na kag kinanglan mapalayo mong kaugalingon mo sa pagpangutang. Kontrola ang kaugalingon mo. Kag kinahanglan mangin makinot ikaw. Kag mahinalungon ikaw sa imo income. Kag sa imo paggasto. Mga maswati mo naman nga mga numero 8, 14, 16, 32, 40, kag 48. Mga maswati mo naman nga mga numero, ang imo naman nga lucky color, I'm sorry, Libra, scarlet red, ang imo sini nga lucky color. So, nabatian natong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope para iya karon nga adlaw ay hindi man ninyo pagkalipati dira. No? So, mga nagapangita sa mabaskog, effective, kay nga gin pa-improve mo nga food supplement para sa inyo problema sa inyo mandugo, kay para sa inyo uric acid tama kahigko, tama kataas, inyo sodium, potassium, kag may mga inflammation ka na sa imo lawas, ara ang Xanthone Plus Gold, no? Xanthone Plus Gold, ina gin pabaskog pagid saya mo para nga mangin epektibo siya sa imo nabatsyagan. Kung may mga bukol-bukol ka mo, Xanthone Plus Gold nyo gid lang ina. Pwede na mabakal sa mga butika dira sa inyo tagsa kalugar. Especially sa paborito nyo mga butika. Available gid din ang Xanthone Plus Gold. Alas 2:57 Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton anay nga pagpagamuyo sang Horacio Emperata batok sa COVID-19. Updin ninyo si Tita Wilma. Horacio Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sa kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus,
kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Amen. Salamat kid sa pagupod ninyo sa pagpangamuyo. Upod kay Tito Wilma sa sininga hapon. Ay, salamat kid Martin Aliling kay Eddie Laos nga nagupod kay Tito We karon nga hapon. Ara man si Inday Emily Lamayo. Salamat na. Pero syempre, mga pikita dugay-dugay, na? Antes man ang aton pagpangapi, ang aton na DTX 500 capsule, para naman ina sa complete management sa aton liver, kung ito natay, DTX 500 capsule. Diba, Tita Wilma? Salamat, Gid. Arlinda Agaya Haldani, salamat man sa imo. Okay, magapaalam si Tita Wilma sa aton pagpangalagad sa sininga hapon sa This is My Life, lunas na lunas, Nobyembre 23, tuig 2020. Ang aton anay Bible verse for the day. Halin sa Philippians chapter 4, verse 19, And my God will meet all your needs according to the riches of His glory
in Christ Jesus. I can't say goodbye. Salamat gin, pasensya sa wala naton malabutan, pero danay kita liwat buwas. Standby sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. I know. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon